ang isa ka senior citizen matapos nga gilutang sa iya kaugalingon nga bayawa sa Barangay Kabudyan, Dueñas, Iloilo. Pasado alas 2 ang hapon, Agosto 29, 2024. Ang biktima amo si Francisco Tingson Poblacion, 82 anyos, samtang ang suspect naman amo si Margarito Francisco de Manuela, 85 anyos, lonsay residente sa nasambit nga lugar. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Captain Isos Batilanti Jr., hepe sa Dueñas Municipal Police Station, nagbaisay ang duwa bangod sa nagkaladula nga mga kasapatan sa suspect kung sa diin gipasibangdan sini ang biktima. Something nagkaladula, no? Ang mga sapatan, no? Nagkalamatay. So, posible nga daw na kwanib lang nga baki ang iyang bayaw mismo. Among tong ang isa man karason, no? Nagkalamatay ang sapatan niya. Actually, may duwa ni sila, no? May mga mga PWD na sila ay actually bunguan man niya ang atong sa pamatin-an natin na biktima kakamo man ang suspect nato. Pila sa nawala nga porsyon sang iyang nga likod, ang naagom sang biktima nga posible gintunaan sang iya kamatayon. So, mukasuro punto kina nga nagbaisa sila nga duwa kag mo nga natiro niya ang iyang. Gindala pa sa Kalinog District Hospital ang biktima, apa nga masubo diri, gindeklarar ini nga dead on arrival. Sa karon mga ka-K5, nagapadayon pang investigasyon sa Dueñas Municipal Police Station sa nagluntad nga insidente. Balita nagikan sa Banwas sang Dueñas. Ako si ka-K5 Eric Canyasares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.